Biyahe sang via car transit pakadto sa Caticlan, nagapadayon, apisar may pulo ka unit nga ginpapanaugan sang suspension order. Ining gintutukan ni Rojimar Sukal dito, eksklusibo. Malaka ang mga pasahero tungod nga holiday. Apang talupang doon nga duha lang kabas sang Balicar Transit ang nakaparking sa Barangay San Pedro Molo sa syudad sang Iloilo. Si Manong Antonio halos kada adlaw nagabiyahe agud ibaligya ang iyang nga ginatanom nga utanon. Isa lang siya sa madamo nga mga commuters nga nagasalig sa public transport. Kisa diri mo ko gagi sa bye-bye may sa pambukid mga porsyon. May ban man ruta? Oo, may ban mga ruta nga masakyan ka man. Okay lang. Kahapon, ginpapanaugan na sang 30-day suspension order ang napulo ka unit sang Valyacar nga nagabiyahe Iloilo Caticlan via San Jose Antique. Apang pasado alas 8:30 kainas ang aga, naabdan sang news team ang air-conditioned bus nga nagarota Caticlan kag may pila ka mga pasahero nga nagasakay na. Pahayag sang dispatcher sang Balicar Transit, ang unit ang wala madala sa napulo ka unit nga ginsuspender sang Land Transportation Franchising Regulatory Board. Mayara, di man kuhan, tanan gina Caticlan ay kuhan ay suspended, sobra man na pulo ang Caticlan. Hindi man na pulo, sobra pulo na siya. Ang mga hindi aircon lang ng Caticlan, gabiyahe na siya. Dugang pa sini, halos hindi man apektado ang pasahero tungod nga may 4 pa karuta nga Antique kag Capiz. Ini ang San Jose, Libertad, Dao, kag Calibo, Iloilo vice versa. Mayara pa man kami iba na ruta, hindi man kuhanan, hindi man kawalan sa biyahe. Nagapabilin sa motorpool sang Balicar Transit ang napulo ka unit nga gin-suspend. Upod kay Romel Porquia, Rojimar Sukal dito, 1 Western Visayas.